First portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action reports. First portion diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salangga karon nga adlaw Sabado, pitsa 30 na. Bulan sang Enero tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Gobyerno probinsyal ginahulat pa ang resulta sa testing sang 4 ka negrense nga ginpadala sa Manila. Biyahe sa mga residente gikan sa palibot sang Reyon 6 padulong sa syudad sa Bacolod baga pabilin unhampered apang panibag-o nga requirement din rekomendar sang EOC. 46 anyos nga nakagwa sa bilangguan sa kaso nga pagbaligya sang druga liwat na dakpan sa buy-bust operation sa Police Station 6. Balita National. Isyu naton karon nga aga. Nagapati ang pamilya Dasera may natabo nga cover up sa kaso sang flight attendant nga si Christine Dasira nga napatay sa bathtub sang isa ka hotel room sa Makati City. Gina-question man sang pamilya ang report sang PNP Crime Laboratory nga natural nga kaso bangod sining naglupok nga aneurysm ang rason sa kamatayon sang 23 anyos nga flight attendant. Suno kay Attorney Brick Reyes, isa sa mga abogado kag spokesperson sang pamilya Dasira, lain-lain ang ginpagwa nga autopsy report sang Southern Police District Suko sa report na ginpagwa sang PNP Crime Laboratory na pitsahan Enero 11. Suno kay Reyes, sa autopsy report nila ginbase ang ila pagpati nga ginhimuslan si Dasira kag sa medical report naman gindula ang posibilidad nga ginpatay ini. Gin-question man ni Reyes kag sang iloy ni Christine ang report nga may enlargement of the heart ang napatay. Panindugan sang iloy, wala sang masakit ang iya bata kag pamatuod amo ang medical clearance gikan sa PAL o kon Philippine Airlines. Tungod sini, plano sang pamilya Dasira ipakuha liwat ang bangkay para magpatigayon sang DNA testing. Katatlo kuton ba ang bangkay sang flight attendant? Ining questionable naman nga report sang Philippine National Police. Isa ini kadako nga palamangkutanon, may cover up gidayan. Ukon gusto ang report nga natural lang nga kabatayon ang naangkon sini ni Christine Dasira. Damo man abogado ang pamilya. Si Atty. Brick Reyes, taga Bacolod ni. Isa sa mga abogado dito ni Christine Dasira. Questionable, napunan sang kontrobersyal ining kamatayon sang flight attendant kini. Gaparte ginya pamilya mo, nya ginlugos kini siya antes ginpatay. Wala man kita makaibalo kung bala may ginatago ang mga kakatapo sang Philippine National Police. Kanday sino ini ang sa likod. Sino ang kaupdanan sini? Ni Christine Dasira. Amo nang ginapamangkot subong. Kanday sino ini sila. Nga aga daw alang-alang daw hindi maintindihan ang report sa aton kapulisan. Kalabanan sa mga kaso tutukan gilayon sa NBI kag kapulisan malubad ang kaso. May balaan kung may foul play ang kamatayon. Iniya kapilari pasuhon, di kakita niya nga gapahuay ng bangkay
ni Christine. Katatlo mo kot-koton, kadua na, ginkot-kot ba sa National Bureau of Investigation sa karon, kot-koton naman liwat, magapatigayon sang DNA testing. Daw hindi amuhaw, kaluluoy ni nga bangkay nga ni. Dapat kung tani may klaro na nga report. Para lang nga makapahuway man ang pamilya, nga nga nag-amusin ni pamilya, bangod gabunggoanay ang report. Ang report nga ginpagwa sang PNP Crime Laboratory na pitsahan Enero 11. Kag sa autopsy report nila, ginbasing ila pagpati nga ginhimuslan si Dasira. Sa medical report naman, gindula ang posibilidad nga ginpatay ini. So, duwa ka bagay ang ginakwestiyon sa pamilya. Nga ini siya, ginimuslan, kag ginpatay. Baliskad sa report sang aton laboratory, crime laboratory, nga ini siya, napatay sa natural nga balatian ang aneurysm. Ang aneurysm nga balatian ini galupok ang ibubla ugat ni Silikodo sa imo ulo. Kung makaluwas kasi ni utan mangyapon gwa mo. So karon mainit naman nga ginahuluhambalan. Sino ang nagasugid matuod? Ang duwa-duwa balas ang pamilya may kamatuuran. Amo ini ang dako nga pamangkot. Kung tindugan gid sang PNP ang report. Posibilidad dako ini nga kasong alatubangon. Kay purti ni nga kaso mo hindi lahog-lahog. Do kabudlay lo baron. Kay daw hindi amo. Gabi naliskad lang ang report man sang aton kapulsan nga naghatag sang pagpangduwa-duwa sa pamilya Dasira. Kabay pa, matagaan inilubad mas temprano. Agon nga makapahuway naman ang bangkay ni Dasira. Si Christine dugay-dugay mo to kinutkot, lubong, kot-koton, kay may ara naman investigasyon. Sos por Dios, por Santo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa, Bacolod, bilog nga probinsya. Maulanon ang panahon, mabugnaw ang huyop sang hangin. Kamusta na ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang sitwasyon? Ang iban gabarikutot pa, wala pa makabangon. Ang iban posibilidad, bisan paano, bisan matugnaw, kung may salakyan padulong na sa mga merkado, agod nga magpangumpra sang palamahawon, kay karon nga adlaw Sabado, wala opisina, wala obra ang aton mga kauturan. Kamusta ang aton mga tricycle kag tricycle, bisan basa, sige ang sikad para maka-income karon nga aga. Kamusta ang aton mga driver sa di pasahero nga salakyan? Kaskas man, antes mag-abot ang inspeksyon, kay base kon hindi na pag-releasean sang rehistrasyon. Porte nga mga balita ang palaabuton. Ang aton patrol sa matugnaw nga kaagahon, laslas dalasa, hala, balbal libot sa syudad sa Bacolod. Idulong nila sa aton ang sitwasyon sa Bacolod, ang nagapanguna nga mga balita. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Sunapod, good morning. Subunga kagahon ba, perti ka tugnaw. Ga ulan gin, bisan diin, basa everywhere. Basa ang dalanon sa aton ng mga kauturan. Extra gid nga paghalong sa pagdala sang mga salakyan. Ti ang reminder section na Fred, kung magalakas sila sining aga, patuloy sa tagsa ka mga merkado, aga iban pa kundi nga lugar, number 1, magbalon gid. Magbalon sang kaputi. Balon na kusyon na Fred sang payong, kag iban pa agod dyan to yung nga hindi mabasa aksyon na Fred, kaya may mga porsyon dyan aksyon na Fred yung nag-ulan, ang iban nga porsyon man sang dalanon o kung lugar sa syudad sa mga Bacolod nga nagapanalit-hilang, ang iban man yung porsyon, especially kagina na Labayanta, ang area sa may Kamingawan, kag Estepania, ang ulan to inday.
o kun kuan ang digid man siling biyang kuan o kun mga binabahay bala nga ulan aksyon na Fred ti kahit papano iya nga makabasa gid sa mga parte sang mga salakyan. Medyo madulom ang porsyon aksyon na Fred sa area sa nga Kamingawan pakadto sa may West East ay nakitaan tang iban nga mga poste dito wala nagasililiga. That is why sa ato sini nga mga kauturan na maglabay sa sina nga area sa nga Kamingawan especially Burgos Extension medyo extra gid nga paghahalong kag of course i-check it no ang tag sa nila ka mga headlights amo ni ang pinaka-importante sa tanan mo kay madulom ang dalan nagaulan so mas kinahanglan gid check taman ang aton sini nga mga preno kag iban pa balo ka action na Fred kung itinato di check ni mga guma preno suga kag iban pa ay ti kung ma-check up ina sang DOT sang kuan sang ini mga naga-check wala sa mga salakyan kaga para magparenyo ati problema pagid basi hindi ka pasar no subo nga kagahon amat-amat na aksyon na Fred ang pag parking man sang pila ka mga tricycles no sa sininga aga although way man choice ang iban nga mga tricycles nga nagahula sa mga pasahero sa area sang Burgos sa may Bangga Alisbo ti ara sila dira aksyon na Fred nagahulat man sang pila ka mga pasahero going halimbawa sa area sa Libertad ang area ang iba naman going pakadto abi sa area sa terminal sa Ceres so ari sila kag nagahulat man sa pila ka mga pasahero ang iban man aksyon na Fred nga mga tricycles man kung passing through ka sa area sa Burgos ara man sila sige hapon nga nagahulat man sa mga pasahero especially ang Bangga Patio nagabiyahe na aksyon na Fred no amat-amat naman ang pagbiyahe sa pila ka mga jeepney drivers nalabayan nato na aksyon na Fred kay na ang area sang halin sa Barangay Batabla going sa downtown na area and at the same time ang iban man halin sa area sa home site Santa Fe area nga nagabiyahe naman sa sininga aga por so atong mga kauturan nga nagabiyahe sa karon extra gida nga paghalong agad dito nga hindi gid sila mabasa man aksyon na Fred kay budlay masyado ka tugnaw kung nagadala ka sa motor number 1 diriya mas maayo gid kung may dala ka kapote for safety ni siya sa mga nagadala sa motorsiklo pero dala na diri aksyon na Fred ang extra pagid nga paghalong ang patrol ari na diri sa area sa Tubang mismo sa Burgos Public Market karon aksyon na Fred ang presyo sa mga isda kunti nagligad to action Fred hindi man mapungkan ang pagsaka sa presyo sang baboy amakon mo to nagligad action na Fred ang baboy nagligad to from Wednesday 260 per kilo so medyo nagtaas gid siya may ara man Action Alvin yes sir kundi ang mga baboy subong ang mga baboy sa NCR diri pa ni halin sa aton no halin sa Visayas kag Mindanao mo gani nga ini mga baboy nga ipadala sa NCR suno sa Department of Agriculture ang gastos sabto nila. Yes, actually, gali ka. That is why siguro action na Fred, no? Nga may pagsaka sa pila ka mga presyo sa ang baboy kay ang supplier action na Fred amo ang makuan ang masabat sa ilang mga priti kag bagahe amo ni ang iban siguro mga rason nga nagsaka man pero kung diri sa aton iya sa Negros action na Fred may presyo sa mga karne like nagligad to 240 200 naging 250 naduga na naman nahimo ni siya action na Fred nga 260 per kilo so ang saka mga 40 sobra sobra 40 action na Fred ang ginsaka sa presyo man sang isang baboy
diri sa hindi lang iniya sa Burgos kundi sa iban pa nga mga merkado. Karne ba kaya steady pulso? Oh, steady pulse lang from 280 to 300 pesos ang kilo sang karne sang baka. Ti given bisan halin pa nagliligad action bread, no? Amo pagilang ni ang presyo sang baka. Ang manok gani, no, nagliligad action bread dumduwa mo to 100 ang presyo bisan sang adlaw sang Pasko 200 or rather 180 or rather 160 nagsaka 20 sa karon, so nahimo na 180. Ang presyo naman sa nga isda on and off action na Fred mo. May isda yang barato, may isda man nga mahal. Depende sa klase, ah. Oo, depende sa klase. Di subong siniya, nag-aamatawat na plastar ang pila naton yung mga kauturan sa pag-display man, no? Sang mga isda diri sa area sang Burgos sa public market kaya nga iban diri kinapanaog pa lang sa tracking bala. May mga fish carrier nga ginatawag at the same time may mga fish rather may mga nagadala man sa nga isda halin sa mga bagsakan nga ginbakal nila ti diri action na friend makahampang asang presyo ang pila naton nga mga kauturan. Bugnaw ang chimpo, bakal ning uga. Oh, yes, oo. Mga uga balingon, pinakas, binoro, amo na siyang mabakal sa tion nga mabugnaw kag maulanon nga panahon. Yes, so amo ning isa sa pinaka kag makabig tumanak siya na Fred nga mahal. Ti ang country action na Fred mahal ang isda nagligad to naglabot sa 240 mo. Ang pinakanubo 180 especially ang matan bilong-bilong kag iban pa ti subong siya amat-amat naman sa pag-display, no? Ang pila naton nga mga kauturan ti subong niya sa panalagko sinini tabas ang available kay nini, oh. Nay ang tabas ta pila subong 200 ang tabas. May ano pang tonderya available karon para balariti. Oh, balariti ni, no? Ha? May na Blariti. Balariti niya sa imot sa piyako. Pagka tagpila na subong. 200 man. 200, oh. May panalagko ka di subong, pre. Oh, medyo Blue Marlin guro ang available sa iya ba. Social ni siya nga tao mo. Blue Marlin, pila subong yung Blue Marlin, pre? 450. 450? 450? Oh, 450 gyapon. 450 action na, pre. 450 Blue Oo. Marlin, ha? Blue Marlin, no? Medyo taas-taas siya ang presyo. Si may available ba? I-check tabi ang bukaw-bukaw guro ni. Pre, bukaw-bukaw ni, no? Oh, bukaw-bukaw. Ang bukaw-bukaw yan. Ako batabla ang pulang panit. Lagko. Oh, dagko. Oo. Bunamit ni Sugba. Barato lang ni, tag 300 lang. Aha. Bukaw-bukaw, siyempre, barato. 300. Pero mahal lang. Nagligat to, pre, bukaw-bukaw, pakal mo lang 180, di ba? Gagmay guro. May, pero subong yan kakadlaw sa may kaya na nagbahal, pre, aw? Tungod sa hikay ng jutay isda, iwat, kag madlos pangangin. Okay. Medyo madlos ang hangin. Nari pag reaction na, Fred, ang tuloy, available ta subong tuloy. Pila. Tamban, tag 120. Tuloy tamban. Tamban tuloy ng tawag nila. Tamban tuloy. Dagko man siya action na, Fred. Tag 100. 20. 120. Of course, hindi niya madula action na, Fred. Ang marot. Si marot, tagpila. Tag 200. 200, nagsaka ki Jackson na, Fred, no? Si Marot. By the way, may diriya pangita ka loko sa ari diya lumiyagan. Ang loko siya, pula ang kolor. Ang lumiyagan niya, tagpila. Steady lang na, 160. Mas mayo ni action na, Fred, no? Steady, may. Thank you, kid. Lumiyagan po, grabe. Buko-buko, 300, ba? Naglikan na action na, Fred. Mabakal mo lang into 180. Ang subong niya, available sa kay Pari Junior. Ampot kung available man sa Junior. Available ka? Available ko ya. Oo. Uy, kaya problema, available ko ya. Ang isda mo ya, available man. Hindi available. Ang presyo. Anyway, pila ni subong, pila ano ganini? Bulaw o tagga pila? 240. 240. Medyo nagsaka ang bulaw ta parehaw. Pila ang ginsaka? Yaman nagligat to, 200? Tao naman lang yung kasaka. Ang tao lang kasaka sa palayo ng tao.
Oo, pila na to, 240. So, amo ni ang available sa kay Pare Junior. O damo man subong isda. Maninit ang supply. Amo pa lang ninyo so far. Jutay action na Fred, actually ang supply sa nga isda diri sa area sang Burgos sa public market. May pila ka mga lamesa diri ang bukas kagway display pa lang sa karon sa 2, 3, 4, 6 pa lang mga 7 ka mga Basi masulod lamesa. man ibang karon ah. Ayo, kabay pa. Maglo adlaw. Oo, maguro adlaw ang siya na Fred, no? Magsulod na. So kung lang taon taman ang siya na Fred, pangod man sa madlos nga hangin, maninit ang panguwaon, medyo nagsaka ang presyo sang mga isda diri sa area sang Burgos public market. So for amuni ang presyo sa nga isda sa merkado, and at the same time ang observation man sa nga patrol. Ini ginatulong sa inyo sang herbal coffee mix ang kape nga produsa niya kape na makahatag sa relaxation sa ibo lawas ginatulungan sa inyo sa nga may ang kalain niya vitamin C ka pabako sa pabasok sa atas sa kamangalo. Rekta diri sa area sang Burgos Public Market with action Nixon Tahom ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na mabulubog na panahon na mahal gawang isda balo ka kung malain ang panahon di hindi man makapangisda ang aton mga mananagat delikado man ang pugada sa kalalauran. Kamusta kamo da? Ara na kabangon na kamo? O sige na, pulo pangapi kamo ka magplano kung ano ang palamahawon karon nga kaagahon. Mahal isda o aber bakal kamo da karne naman sang baka abe. Bakal kada bla mga lawas ini mga tulan blagad lagko ipalagari mo sos. Mga paras baklan mo langka bla nang langka nga kiniyad lagko nga kiniyad sang langka baklan mo siya sang batuan kag paitan laktan mo siya uyas hindi gani munggo gaon mo tudo sos ini belang pagkahumok na sang karne ya idungan mo bla ang imong munggo sa laga pagkita mo nga do medyo okay ng munggo. Plastadahan mo langka dayon. Pag humok-humok sang langka nga daw pwede na, posdakan mo batuan. Hindi ka magbatuan, anay, una, kay gatigaan ng karne. Ulihin sa tanan ang batuan. Antes mo siya timplahon. Pag buka sang batuan, posdakan mo siya paitan. Kampyon, pagkatapos, dagdagan mo siya, pitsay, sos. Sa pagkanamit, pag bakit mo gaaso-aso pa bala, amo ning katugnaw sang panahon, sos. Nali gani nga suyupon mong sabaw ya, gatululo balhas mo, puwerte. Tapos may talang-talangan ang kamot mo bala. Gihad karamanos, kilawon mo, butan mo kamatis, sibuyas bombay, butan mo itlog na pula, kagagmay nga mga ugabalingon, sos, puwerte ang pamahaw mo. Ang gaserve sa imo, gakiay-kiay gid, ga-short slip-out, gagwa pusod porte nga pamahaw karon nga kagahon bugtaw ron mamahaw kita daw kanamit ipamahaw no o sige una nga hutong roll call naton kay Alex Muntisa. Good morning. Si Vanessa Mayo going home na kuno pagkatapos ang iya duty karon nga kaagahon baho sa ibang lugar, sa ibang mga kapungsuran, pertiktugnaw kuno sa panahon. Kay Berge Olpinda, kay Ronnie Sidayon Gordon, kay Utay Benedicto sang Victorina Heights, gamonitor na, si Lorito Armas Bidaha, si Amor Malayang, si Win Argilies Jacinto Morning, kay Jory Montiliano, kay Rochelle Matandak, siling ni Anton Diaz, ni Tony Diaz, sang Patria, niya brown out dire. Aga pagin brown out sang Sineco.
Kay Christ, Kerry Paul Javier Tanatan, good morning man. May lang nga pag-upod sa ato na, tagsagid kakaagahon. Kay Barangay Captain Emilda Hamilo Bangguanga, Kap, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Dali gid lang. Sa aton mga utod, relax ka mo makadali, ha? Kay masugilanon ako sa aton mga plantador karon nga kaagahon. Bangod sining pigaw bala nga patubas. Pigaw ang ila sini patubas sa ila sini nga mga katubuhan. Aryo, mga plantador gamay kaglagko mate. Gamit kamo karon nga tuig sang unit complete fertilizer sa inyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo. Philippine Standard Time, las 4:31 na. Amihan ang nagaapekto sa Luzon. Ang Visayas maka-eksperyensya sang malgal-umon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sa ulan, samtang ang Occidental Mindoro, Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands maka-eksperyensya sa magal-umon nga langit kag panaliti tungod sa amihan. Kasarangan tubtob makusog nga hangin gikan sa naamihan na sidlangan ang mabatyagan sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kamayaan Islands nga may kasarangan tubtob babalod nga kadagatan. Amoy na kon nga ang makabatya kita. Ang huyop sa hangin matugnaw, no? Hasta pa niya sa bulan sang Pebrero.
samtang padayon nagakatunaw ang yelo sa Siberia, China kag iban pa nga mga kapungsuran mabugnaw ang aton mabatyagan nga panahon. Puwerte mo. Maghuyop ang hangin, sos, puwerte. Daw aircon mo, puwertes pagkatugnaw. Nami man, basta wala lang mabaskog nga ulan. O galing amo lang ekstra nga pagalong, kay kung mag-amo ini ang panahon nagatuhaw ang mga pamalatian. Ang lain pa subong, kung magbalatian ka, gakahulog ya sa COVID. Dakpon kadayon sang kagaw. Amo nang may mga balita niya no ni nga natabo ni man, nahulog sa lubi. Pag-abot sa ospital, balatian, COVID. Hindi katingalahan nga aman. Kung maghina na ang imo immune system, kung magbalatian ka, bangod ang kagaw, aralang galibot mo. Pag humina ka na, pag may balatian ka na, sudlon ka dayon sa COVID. Amo na sila nila niya nga, nabungguan na to sa salakyan. Pag-abot sa ospital, COVID na. Amo na siya, kabaskog sang kagaw. Sudlon niya kadayon. So, dapat hindi ka mangin maluya. Kinalan mapagse ka perme. Kinalan proteksyonan mong lawas mo. Hindi niya katingalahan. Tiga mo ng iban ga dua-dua. Yan nuning natabo yung linabo to siya. Pag-abot sa ospital, COVID. Amo na bla? Hindi ka mo matingalas nga. Kay kung magnubo ang inyo immune system, kung madisgrasya ka, dali kasudlan sang kagaw. Amo na nga matingala ka mo, nga may mga report nga dito sa lugar yan nahulog sa salubi, pag-abot nila sa ospital, COVID ang iya balatian. Hindi na katingalahan. Bangod ang kagaw ya, galibot mo. Ari lang sa malibot ha. Ari lang sa tupad mo. Kung wala ka proteksyon, sudlo niya ka. Amo ni budlay nga kaway ang COVID, hindi makita mo. Gapangita lang sa tsansabla, nga magluya ka, postdaka niya ka dayon, tiyan mo na pag-abot mo sa ospital, COVID na ang balatian mo. Bangod, kay mahapos katapikan sang kagaw, kung maluya na ang immune system mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na, morning da. Kay Lito Secundes, nagamonitor siya sa Kingdom of Saudi Arabia. Kay Lily King, good morning. Kay Alex Gambua, sang Mambulak Silay, good morning da. Kay Libby Lacorte, sang Saudi Arabia, good morning man. Kamusta kamo da? Kay Giovanni Sope, good morning. Gamonitor lang sila sa Montreal, Canada. Giovanni, sa Canada da, kamusta? Pertiktugnaw man. Kamusta ang COVID da? Sige. Kay Eddie Ricaport, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ato na sa tion sang kagahon kung matugnaw ang panahon. Anano, ang pila pagid ka dalagko nga mga balita, mga isyo, karon nga adlaw Sabado. Ay, by the way, ang aton sinihulaton gali, kundi pitsa 30, subong 31, Domingo, Lunes, 1, 2, pagka Martes, monitor kita. Kay porte ini nga argumento ang matabo. Kaysa Pebrero 2, dayon ang oral argument angot sa kontrobersyal nga anti-terrorism law. Sadya ni, porte ni nga mga tao ang magahatag argumento. Porte nga diskusyon kag gibati ni. Porte amo niya ang aton hulaton kag bantayan kay porte nami ni pamatian mo. Hindi lang mga lagting nga mga abogado, sos dipinsa sa mga abogado sa gobyerno, sos kanamiton sini ang diskusyon. May nga kon makahibalo kita kon anano maayo bala ang anti-terrorism law, makabulig bala ini sa pungsod Pilipinas o kon mabutang sa delikado ang pila naton ka mga kauturan. Amoy na ang talakayon manami ini, balantayan ini. Amo niya ang argumento, amo niyang mga pagsinabtanay nga masiling lang nga may makuha kagid
nga leksyon. Nami, no? Kaya di, Korte Suprema, mapatunga din kag amo siya ang mapatawag sa oral argument sa anti-terrorism law dire sa Pungsod, Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Ano pang ginahulat mo? Gabugtaw na kamuda, pulo pamahaw na kamo. Kay Reggie Gabales, rainy morning. Sige, nagalantaw siya live. Sige, ariglado, pud-upod lang kita. Basan paga. Kay Erle Flor de Lisa, good morning lang. Kay Banisa Mayo niya, koreke, Daksyon Predo, kaya kaon lang ta agod nga, maayong lawas, healthy food ko no. Kag mag-exercise, kung may time, sige, sa Tuesday ko no, ikadwa na niya nga pabakuna. Mayo man no. Ay, dire sa amon, iban hadlok pa. Hadlok pa magpatuslok sang bakuna. Pamangkot na kung kasimple lang gani. Lingko abi, bili ka mo. Di na mas delikado ang COVID o kung bakuna. Tinatura, delikado ang COVID Di kung delikado ang COVID, kung di pa bakuna ta. Hindi bla mo? Sige Kay Milvin Peñapel, good morning. Subuman kay Alp Rueda sa Kabugso, monitor kay Milili Oligo, kay Dilia Liabe, good morning man. Nami lang kon ga inupdanay kita sa tion sang kagahon labi na kon matugnaw ang panahon. Ariya na yun. Sabado subong. Of course, kalabanan ni sa Life Extension Clinic, mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa nga sa nagligad nga tuig, sirado ang halos tanan nga mga matahom nga talan-awon. Sarado mga hotel, beach resort, ang aton sini mga matahom nga talan-awon sa Negros sirado, ang Boracay ginsira, si Palay, Mambukal it iban pa ang Mambukal ginhimo nga quarantine facility. Ang tanan nga mga matahom nga talan-awon ginsira bangod sang COVID-19. Ang iban gin lockdown pa. Amo ina ko nga ang report nagasiling nga kon ang turismo ang paghahambalan ang pinakalala nga tuig ang nagligad nga tuig 2020. Ako lupod man ko ni kay porte mo
luyag ta magkadto kag magpahuway-huway sa matahom nga mga lugar, mabugnaw, pulo paligo ka dito, kadto ka sa kabukiran, ano muna kay ginsira. Hindi pwede kasulod. May mga restriksyon, may mga dapat ka pa nga himuon, pirma wala kag tuo, antes ka makasulod sa iban nga banwa kag mga kasyudaran. Amo na nga gintawag nila pinaka-worst sa kasaysayan sang turismo ang tuig 2020. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Sige. Good morning. Dira kay Yolanda Alcayaga Galyegar. Good morning ko na. Good morning man. Kay Ibon Bosher. Good morning. Happy weekend. Same to you. Okay, kay Pelinura Oliveros. Morning man. Nagamonitor sa Barangay Robles, La Castiliana. Ba, si Perla, good morning. Nya, pwede katamyaw sa duwa ko kay Nablos, nga nagiwat sa ila kadlawan. Happy birthday, Gid. Sige. Hindi na to siya. Nadula siya. Amo nagulpi lang madula, Kung gasulod sa blakag madula, hindi ko na makita. Ginakasampawan, sang iban. That's why nga kung isa surigid nga hindi malawagan, kay gakadula siya mo. So, hindi ko malawagan dayon, no? Kay kabudlay pangitao mo kaysa. Sige. Basi kon magtuhaw na sa liwat karon. Tamyaw tan ito sang kadlawan, no? Sige lang nga. Kay Engineer Mungkada sa Silen Homes, good morning. Kay Judge Snap Diamante, good morning. Si Bitilaw sa Binalbagan, good morning man. Si Ruben Tampos ang LTO, ba dako ang problema sumong kay perting isyo sa LTO. Kay Dr. Valencia sa Binalbagan. Kay Raul Alibugas dalom dagaladlad Canada. Kay Roy Marino, ba dugay kami ula kita nayo. Kay pare Remias Arroyo, good morning. May lang nga pagmonitora. Kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla. Kay pare Erning Hurilla, nagabugtaw na. Kay paring Estoy Querido. Kay gabi, pinungkuanay kami kay may despedida na. Isa namon kaupod, nag-retiro na. Di kagabi kanday Nick Barcato to, si James Patalagsa wala to, si Cano Rivera wala man to, si JC Sindico ara, si Munsing Syukon ara, si Joel Perido ara, si Roger Aguirre ara, si Lori Apurado wala, si Hubert Carion si Mayor ara, si Jute Pascal wala, si Loren Icanson wala, si Boni Abin Kulao wala, si Bibitan ara, si Engineer Naril Bantay wala, of course, ang naghiwat Jerome Solinap ara. Morning, may lang nga pag-monitor, tagsagid, kagkaagaon. Ariglado alas 4:45 na, hindi magalin steady pulso lang. Of the night, pakita karon dugay-dugay. Unahon ko lang nyo, ang isa naton ka-paid program. Okay lang? Standby. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay anong kalintangan. Responsable at pagbalita, kagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sa anong kalintangan, responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa Patraba, muning kuno kay Tita Yarose Cabrillo Sonto, kay Marcos Salibio, good morning, nagamonitor sa Barangay Aranda, Hinigaran, kay Imbong Diocampo, kay Dilia Liabe, kay Erle Flor de Lisa, kay Warren Ortez, kay Sheila Alagos, kay Apple Alvarez Tadi, good morning man, kay Perla, happy birthday ko no, kay Abigail, kag kay Kenneth Castillo, greetings from Norway, kay Yunila Tarusan, sang Purok 20 Alangilan, kay Joanna Santos, nya dire sa Bilya Angila, brown out. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na, morning sa aton sini mga mangunguma sa panahon sang pandemya. Ang krisis ti pangkalibutanon, kon wala kasinuptan, bawte disgrasya gid, labi na gid kon ang baklanay sa humay barato, ay sos, hindi ka makapasag-uli sa kapital mo. Pestisidyo kag abuno. Ari ho, maayo ini nga panugyan. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Responsable at pagbalita, dahil na italak na malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Kay Rochelle Torbela, good morning. Jubal Trinidad, kay Gina Pabilionda, kay Jocelyn Abuan, nagamonitor sa Cavite. Ba, kadamo sa gintamyaw yaho. O, sige. Kay Jose Griole Tansinco Gayuna, good morning man. Ariglado Mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugin nga salamat. Life Extension Vitamin D3. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course,
face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng 1 parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag. Silpono, Sani Dalisay, Samuel Palincia, Herman Palincia, Barangay Ayungon, La Carlota. Good morning da. Kay Gina Toribio Panes, kag sila bata nga si Ila Panes sa Hacienda San Isidro, Barangay Cubay, La Carlota. Halin kay Gamay. O sige, ariglado. Uy, pulo pangapi kamo anay katugnaw. Padayon huyop sa ngangin, padayon ang pag-ulan-ulan. Aber, Dr. Alfred's Green Coffee ang inyo gamita. Makabulig paalerto sa tunlawas kag paminsaron gapangapi ng bugos nga pamilya, healthy pa kamutanan. Panumduma sa mga estudyante bla, ngara sa sulod sa puluyan, paimnan nyo, Dr. Alfred's Green Coffee, nga nagaabre ang ilang memorya, daw lagi nakapoy, daw lagi natuyo, mapagsik pirmi. Di ko mapagsik ang bata, abot silingon, malipayon, layo sa balatian. Hindi ka mo magkabalaka. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive nga kape. Pwede sa kabataan. Subong man, loaded ini siya sang phytonutrients. Nagatinlo sa inyo tinai ang panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong inyo colon, malayo kamo sa masakit. May mga utod kita nga tag-3 adlaw, hindi kapagwa sa gikosos. Hilo na ina sa sulod sa inyo tinai. Anong himuon ninyo? Rekomendasyon naton, pangape kamo. Gobyerno probinsyal ginaulat pa ang resulta sa testing sang 4 ka Negrense nga ginpadala didto sa Manila. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead.
Mga action na friend, wala pa nakaabot ang resulta sang swab test no sang apat ka mga negrense nagpadala dito sa Metro Manila para mahibalaan action friend kung ini sila ang positibo o kung negatibo sa UK variant sa COVID-19. Sunod diri kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz Webes kuntani atong ginalauman nilang pag-abot pero sa pag-check nila wala pa ini. So ining apat karon action Fred nagapabilin sa pag-isolate sa ila sini kaugalingon para masigurado nga hindi sila makapang abi halobilo sa ibang dira apisar nga di pa man sigurado gid ang result nga positive sila pero nagapangamuyo kita nga negative gid action Fred. Ini sila ang naghalalin ini sa iban nga pungsod nga nagabot diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental tinalikdan nga mga simana. Lakip na diri sa apat action Fred atong mag-asawa nga taga Pontevedra nga way nagpanugid sa gusto kun diin sila halin igo ga matukiban halin sila sa UK gid mismo action friend. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:18 na. Sige. Kay Lisa Edmond Lisa, good morning. Kay Mon Lisay, kay Edmond o kon kay Imbong Jo Campo, good morning man ba? Si Primo Kudan Haliko sang Minlo Village sa Talisay, Gabug Tauron. Primo, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Action Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Action Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Action Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aureliano Espadero. Ari ho, kundo may mahikapan kabla nga bukol sa lawas, ibante daw medyo hindi mapahamtang bala. Kasi ang una, pag magtubo ang goiter, tumor, bukol sa baga, ginapaoperahan dayon. Ang pagpaopera okay man. Ugaling nga mula na kung goiter ang balatian, Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 15-28. Una nga bula resulta, 15 kag 28. Second draw, ikaduha nga bula, 8-29. Ikaduha nga bula resulta, 8 kag 29. Third draw, ikatatlo nga bula, 14-17. Ikatatlo nga bula resulta, 14 kag 17. Rekta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang loto, diri kita, 658 kita, bodako na. Ang jackpot, 201 milyones, 418,000. Puwerte, dako na. Winning combination in any order, 34, 10, 26, 4, 42, 21. Resulta sang 658, 34, 10, 26, 4, 42, kag 21. Sa ilo kita, 645, ang jackpot 8 milyones, 910,000. Winning combination in any order, 27, 36, 17, 42, 23, 14. Resulta sang 645, 27, 36, 17, 42, 23 kag 14. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Kay Angela Liarte gayon dato, good morning man. Dira kay Melvin Solidarios Abdo, good morning. Naga-monitor siya sa barangay Malingin, Bago City. Sige, Ariglado. Kay Rosalie Antorin Nabales Rojo, good morning man. Subong man kay Art
poblasyon nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Ariglado mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsag ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, pagkain na
na morning. Bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo. Poblasyon, Valladolid, good morning. Si Julius Girono, sa purok araw da sa relocation site, tugnaw ko no, karon nga kaagahon, tugnaw giman. Kaya wala untat ang ulan, halin pa ni kagabi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32, diri kita. Balita naton sa City Hall, biyahe sa mga residente gikan sa palibot sa Rion 6, padulong sa siyudad sa Bacolod, magapabilin unhampered. Apang panibag-o nga requirement din rekomendar sang EOC. Detalyo po ki Action Art, tayo pon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ginkonfirma ni Councilor Israel Salanga nga may aras ang panibag-o nga rekomendasyon na ginhimo ang Emergency Operations Center hangon sa mga individual nga nag-travel padulong sa Bacolod umpisa sa bulan sang Pebrero. Suno kay Salanga sa tion nga aprobahan sang alkalde ang rekomendasyon nga ginhimo sang EOC, unhampered sa gihapon ang pagbiyahe sa mga residente gikan sa palibot sang Rion 6. Apang ini sila ang kinahanglanon na nga magdala sa nagkakaigo nga health certificate kag iban pa nga mga dokumento. Dugang pa ni Salanga, hindi man siniluya nga pangunahan ang desisyon sang alkalde apang iningalihok ang kabahin sang safety measures nga luya gipatuman sang EOC kasunod sang natabo nga pagtaas sa kaso sang COVID-19 sa pila ka mga lugar nga yar sa kaiping nga mga probinsya. Panungyan pa sang konsyal sa publiko nga hulaton na lamang ang desisyon sang alkalde angon sa among nga plano kag kun bala ini ang malakip sa executive order nga iya ipagwa sa masunod nga mga inadlaw. Mag-release executive order si Mayor before Feb 1, every 15 days nag-release niyang EO. And I don't know if I'm supposed to inform this or reveal this already, pero may kita gindugang nga protocol sa Western Visayas, no? Although not sure if idalon siya sa EO, pero I think hindi na siya mangin unhampered sa Japon kung may mga requirements ito lang ang gindugang pala action art para monitor natin ang estado sa ating mga nagasinulod dito sa ating Bacolod. Ang may ginadiro na subo nga additional requirement like medical certificate, unlike yan, subo nga doon ka wala gida, ID lang enough na, doon ka man lang, i-report nga bagong additional, hindi ka man naman abudlay, pero at di ka balaan tang poliso, bala, o ng health, nagid lang, nagasulod dito sa atin. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, Action Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na, kay Rande Artiaga Santisas, gamonitor sa Manila. Si Erwin Gonzales ang maaw, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Inwebe kay Frida Abad, inatamyaw ka ni Sonia Baira sang Rosal Takuling. Kay Joseph Tigli, good morning man sa Quintin Rimo. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kami. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sigsag ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yes, ga monitor kuno sila ni Nanay Sabel, kay Jocelyn Libuon Dispo, good morning, kay Aida Alunan. Dire kita, balita na to sa pwersa sa aton kapulisan, 46 anyos nga nakagwa sa prisuan sa kasong pagbaligya sa droga. Uy, liwat na dakpan sa buy-bust operation sang Police Station 6. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, break is wide. Isagi man Action Friday kasimana ang surveillance kaginhimo sang bagong hepe sa Police Station number 6, Police Captain Leo Estopa, karadakpan ang subject sa buy-bust operation kahapon sang hapon dira sa may 6 Road, Puente Villas Subdivision, Barangay Takuling, Siyudad sa Bacolod. Ang suspect diri Action Fred, amo ni si Alexander Flores, 46 anyos, kag pumuluyo man sa nasambit nga lugar. Mga sachet sa suspected Cebu ang na-recover kay Flores nga sa diin madamo na ang reklamo nga nabaton sa kapulisan batok sa suspetsado nga nag-engage sa illegal drugs. Rason ko nga inisya ang surveillance kag kahapon na nadakpan sa aton sili kapulisan. Sunod sa kay Police Captain Leo Estopa, hepe sa Police Station number 6, 2018 lang nakagwa sa prisuan ini si Flores sa kaso man paglapas sa Republic Act 9165, illegal possession of prohibited drugs. Sa karon, ginaprepara na sa Police Station number 6 ang kaso batok sa suspetsado nga ara karon sa custodial facilities sa Police Station number 6. Aton nga subject operation na mo si Alexander Flores sa Tigayon sa mga baklan sa aton nga operatiba o sa pagdagitan. So sinexchange sa kalabak nga sasay na content ang sabbo kag nakuhaan sa binaton sang sila ka mga sasay siyang position kag improvised paper. Sa subong actionary, gina-prepare naton ang pangapatilis para katakaadsa sang case in relation sang 9165. Ang aton nga subject dahil sa kawas-listed mandiri sa area sang Police Station 6 considered sa street level individual kada nagkatigayon ng kitang operation tungod man nga may mga complaint man previously against the area kaya
report ng hindi na sa illegal drugs. Kay pagkulang siya nagwa man sa man nga kaso last 2018 kag nag-engage sa action nga rin kagdamo ang mga pamulay na nag-reklamo ni Batok siya kay kadamo nag-sinulod o gastor balaksyon nga rin sa mo ng area. So di nga tigayin natin niya nga itong interview nga pinakuhaan man siya sa lapit man nga barangay amo ba lang aton nga for follow-up natin kay tungod man nga harapan siya ng mga regulations at siya na pinambal. Dahil malitang aton nga Deputy Station Commander kag katigayon naman sila na surveillance before actionary kag muramik man ang surveillance sa aton ng mga personal lang aton operatiba na tigayon din nga nakuha sa actionary. Police Captain Leo Estopa, Hepe sa Police Station number 6 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Kay Humalumina, good morning man. Mga blatter entre pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang... Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52. Pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, priso karon sa Police Station number 1 si Jesse Lamparero, 29 anyos ang Rodriguez Baybay, Barangay 35 diri sa syudad sang Bacolod matapos kinserbihan sang mandamiento di aresto kagabi. Din ining si Lamparero Aksyon Fred ang kinserbihan sang mandamiento di aresto sa mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Mobile Force Company for violation sa section 12 sang RA 9165 amuni ang paghupot sang illegal nga droga kag drug paraphernalia. 40,000 ka pesos ang piyansa para sa suspek. Gindakupman si Saidel Blaine, 51 anyos, sang DC3 Regent Pearl Homes Alihis, sa kaso man nga pagpangawat si Blaine ang siplatan sang mga kapulisan sa idaluman sang warrantin sa Pina section sang Police Station number 1 diri sa dalan San Juan, Barangay 12, 40,000 ka pesos naman ang piyansa para sa iya. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 kay Rabia Biloria dira, kay Christian Rua, kag Lakar Mermida. Good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kahupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan. This time check is brought to you by Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Morning na kay Shea Locson nagamonitor sa Laguna. Kay Nina Diras Maniego, kag Rabia Biloria sa Yuke. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon